service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Tuesday mga kaakson, Oktubre 25, 2022. Internationally kung sa bilog nga kalibutan aton ginasaulog ang International Artist Day. Sa mga adlaw mga kaakson, kabalo naman kita kung ano ang mabulig sa aton sang obra maestra o kung ang ginatawag naton nga art bilang pamaagi, agud aton mapakita, aton mapabutsag ang aton mismo ginabatsag man ang aton nga pananawan sa pagpangabuhi, subong man ang aton nga opinyon sa mga pagkabutang kag issues nga ginapangatubang sang aton nga sosyedad. Ini mga kaakson nga portray sang kalidad katahom sang pagpangabuhi o kun bitter reality. Ini man na nag-record sang history sang revolution, rebellion kag iban pagid mga kaakson nga mga importante man nga mga hitabo diri sa aton nga kalibutan. In short, there's no history or culture without art. Ang ini nga adlaw para sa tanan nga say sa mga arts. Kung ikaw bisagad magpainting, sculpture, bisan photography, architecture, sa musika man o kung ano man nga say na mga kaakson, importante may kang tanan sa gihapon sa ginatawag naton nga art. Today is your day. Ano ba mga kaakson nang maragta sa ginatawag naton nga International Artist Day? Eventually mga kaakson, digto gini nagsugod sa mga Estados Unidos magod sa 1997 sa ginpatigan nga State of the Union Address ni anay Presidente Bill Clinton sang Estados Unidos. Iadrigin payag nga dapat padayon nga suportahan sang Kongreso ang mga artist mga kaakson, ilabi na ang publiko dapat kinusakdagon gid ining mga obra maestra. That is why in 2000 a national celebration sa ginatawag naton mga kaakson nga Artist Day ang ginrekomendar. Ang balgan ni Clinton so that we can remain the world's beacon not only of liberty but of creativity long after the fireworks have faded. And sa mga rason kung nga padayon sa gihapon naton nga ginaselebrar ng International Artist Day sa bilogman nga kalibutan. Hopefully no tanan gid kita isuportahan naton ang aton nga mga local artists mga kaakson, di ba? Ginsuportahan gid naton sa una ang pinakahubin nga artist sa mga sinauna nga panahon. Quick survey. Quiz, sinong pinakabata nga artist sa bilog nga kalibutan? I know for sure familiar with Picasso. Di ba si Picasso? Ambal nila kuno mo ni siya kunong artist nga nakatuon anay una sa pagdrawing antes pa man sa nakabalo nga maglakat. And ang pinakauna nga tinaga nga ginbuy-an ni Picasso, eventually do nakit-an gid man sa iya diri nga abilidad. Tinaga kuno nga kiti English sa mong ang ilang language digto pencil. Diba mo na kuno mga kaakson subot silingon duna gini nga sa mga artist kung sagad ka mag-drawing kung ano man nga mga pamaagi. Sige, Action Radio Philippine Standard Time na 5:15. Action Radio! Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Akong inyo alagad sa Kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 61 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 68 days antes ang 2023. Months na naman panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz, balita na patas. Dari kita sa ito nga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Nano bala mga bolo-balita nga dapat ninyo bantihan dari man sa itong nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Sa aton headline number 1 na.
Subong hapon mga ka-aksyon, magkiresponderan nga isa mga bypass operation ang aton nga patrol dito man sa may syudad sang Victorias. Aton i-check dugay-dugay ang detalye sining bypass operation. Bati naton ining nadakpan mga ka-aksyon isa pa college student ni pero sang una na tokhang naman isang kapulisan o kung nagsungka man sa oplan tokhang nga programa sang Philippine National Police. Sa ito naman nga headline number 2. Pwerte maning nga nag-viral nga video nino sang isa ka homeowner dra sa isa ka subdivision sa may barangay Bata Mandalagan area diri sa Bacolod City mga ka-aksyon. Ang first video sini kinamuyayaw ni siya. Binunayaw ya ang security guard. Tapos nga wala sa ginpasulod mga ka-aksyon sa subdivision nga ginaistaran sini. Ang rason wala sang sticker blang iya nga salakyan and wala man sa may makita siguro nga nagakaigo nga dokumento nga makapamatuod nga sa dragi nag-istar sa sulod. Pero kung ako maglantaw ni kilala naman ni siguro nga daan. No, kilala na ginisaya sa mga gwardyada. Kay kung sa pambalon may mga previous encounter na ni sila gali. Sa uli, mga ka-aksyon, gininterview sa sang patrol, tigin pabutsag yung maning abahin, sana namuyayaw sa pakuno pasaka kaso. Uy, di man na, we all have our own right to file cases. Kag kung ako palang taon, may probable cause man to Ang ginambal yung pasaka sa kaso ng cyberbullying. Kay kung banaon, ito na mga elemento para makonsider sa cyberbullying gidman. Alagi man ang presence kay damo nga daan. May mga moral damages to nga daan na makon kay mo i-bash kaya sa mga netizens nga nakakita sa imo video. It could be, no? Kay basta nga may malis, may klaso. Basta may malis, may krimen. Di siguro yan nga pwede kasi ka-file case. Ako kung ako ba ng taon, yes, you can. You can file case. Di una best dira, ginavideohan ka nga daan. Anti-Video Voyeurism Act. Nga without your permission, a video was taken against you and it was used against you. Di pwede ginasaya, no? Mga elemento na. Pero kung i-weigh ginato ng bilog na senaryo mga ka-aksyon, sa mismo, sa kita nag-initiate, pamaagi, para kwaan sa video nga man, ito siguro mga gwardya, ito ilaman lang ito yung panaming, ilaman lang ebidensya nga kung anong matabo, at least may ara sila mga ka-aksyon sang pruweba. Kabalo kang video, subong nga panahon, do ginimo na nila nga prima facie evidence. No, magsiling ka prima facie evidence, there's a standalone evidences that could even with just watching a video or taking that particular object or thing, it could already prove that the case or an incident that happened. Kasi siguro ilaman lang ito gila, gusto nila bala, nga may pruweba kami, nga mo na ginhimo mo sa amon. But yan, bala pasaka sa kaso. Anyways, all of us, no, may anak kita kinamataro ang mag-file sang case until sa time may capacity kita to do so, no? Ara kung gusto mo, pao mo. Pero, ako okay ko na dasa mo sa nga case, no? Wala ko na problema, pasaka kaso, it's your right. Ang guardia, pasaka si mo kaso, whether it's slander or oral defamation, or unjust vexation, pasaka si mga case, so any problema. Kamo di pasaka ay kamanda kaso, may mga probable cause man na guro nga makita da. Ang hindi ko lang yan namian, nga may natabo na nga daan, dapat hindi na pagpainiton, ginablang initwag naton nga flaming. No, when you say flaming, sige mo bala ka painit ang sitwasyon, makon mo na to natabo, wala ka hambal ang gwardya, imo kinadtuan mo pag kikinsultuhon, ang pinakalain ng buyayaw. We can even forgive those who speak foul languages against us. Pero the moment na inintra mo ng pamilya, pati ko na karon sa inyo, binalikan mo kag insultuhon, gamiton mo pamilya, kung ibalik bisi mo, no? Okay, dugay ka lang kay Chipuan, tagid ka. Sa ito naman nga headline number 3 mga ka-aksyon. Subong padayon man ang aton nga pagbantay sa Oplan Ligtas Undas 2022. Kay pila na lang ka adlaw, no? Piyesta minatay. Less than a week mga ka-aksyon or 1 week, no? 1 week na lang gate pesta minatay na. Kaya ang baldari sang aton mga kapulisan magasugod na ang ilang preparations. Bakit ang kanin nato ng mga LGUs kinapaniluan na gidman, no? Ang gwa sang mga patso, pero of course the vicinity sang pansod sa pamilya mo kamugin man na paninlo. Dira unless otherwise you are within a private property or private dira mga ka-aksyon ng mga patso dira nga may ginabayran ka mo nga manog paninlo pero magsiling ka nga pati ang pagpaninlo sa playbot sang pansyon niya kay LGU o di na ginaguro amoya. Di balado hindi na ginaguro amon sina nga senaryo, no?
Di subong pa dahil ng aton nga pagbantay, check naton karon ng member sa mga kapulisan nga deploy diri sa Negros Occidental, Western Visayas kung diri man sa Bacolod City. Sa ato naman nga headline number 3 mga kaakson. Zero major case na record diri sa Bacolod City. Ining base man sa report nga ginpagwa sa Police Regional Office 6. Amo ni mga kaakson ang higher command. O kung dari nila na bilong ang DCPO mga kaakson. Sunod sa sila na mismo nagdeklarar nga zero major case. E nagnubo man by 38% ang mga focus crimes diri sa BCPO during the Mascara Festival. Di sa ginpagwa kaning report sa Police Regional Office 6. Ila dili patpat nga bisan kasos ang kinawatay do nagdubo ang badris ang process kung wala to kuno naging agaw wala to nang agaw dakpan ang ano to samto ka mga taga Manila nangayaw diri sa Bacolod kag maghimo sang kalainan amal tay tawhay taning Bacolod City mong Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, balita gikan sa Bacolod City Government Center or Bacolod City Veterinary Office, magapadala sang blood samples ng baboy sa RITM para mapaidalom sa ginatawag nga ASF testing. Desining hapon mga kaakson, nagwa ang report na dito sa area sa Banwas ng Ibi Magalona, where particular sa Barangay Tuburan. May ginsunog to sila nga 5 kilo lang nga baboy. 5 kilo nga baboy mga kaakson ginsunog nila kaya intercept nila ini sa haya sa area sang sitio Panawsawon sa Barangay Tuburan launa sang hapon subong adlaw. Bilang ilang preventive measures wala na to nila ginpanugutan pa nga ilakot do kun ilutoon to bilang sudan. Ginsunog mga kaagson sang barangay sa buligman sa Municipal Agriculture's Office kag sang PVO staff. Ang ining na-recover nga mga karne sang baboy ali ni abi sa Panay Island. Kabalo naman kita nga diri sa Negros ginadominian nato ng entry anay sang kaangay sini nga mga mga pork products. Ang rason kay bangod sini ginatawag naton nga ASF o kon Asian Swine Fever o kon amo ni mga kaakson balatian ti ambal nga daan way paginisig na tawag naton nga bulong nga. Timay man kaya intercept gila yon kay kun nakaon to ka ginali magpositibo kundi na banlaban sa disgrasya. Radyo. Bang update na kaakson sa nasyonal, ginrekomendar na, no? Ginalauman ng papagwa sang executive order ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga nagapahanugot bala ngay mo on voluntary. Magsiling ka voluntary kung pagusto ka rin, kung gusto mo kung hindi. No, that is voluntary. Voluntary nga pagsuksok sang face mask sa indoor areas mga kaakson. Kung silingon bala sa mga closed door o kung sa mga within the establishment, may takop abi serado, no? Ara ka bisulod sang establishment. Amo na kuno ginatawag nila, no? Nga base imo on voluntary. Pero to na nga mapagwa na ning executive order kay ti bisan di mo magsiling so maskara gani bisan di ka magkadto kay ginagusto ka na gani do wala lang niya kabatsa nga may COVID kay abal nila total balik yo man na. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao, welcome sa atong pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Oktubre 18, 2022. Subong hapon na bata magkita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong mga dalagko ng mga balita ang natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta ang aton maugkod yung matag para mati sa 61 ka mga kabarangay diri sa Banwa sang Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Maraming panahon sa inyong mga lugar subong hapon. Kamustang panyempo? Medyo mapaang-paang diri sa Bacolod City kay napanagagulugal o mang kalangitan aton bla. Labi na dito sa may mountainous area sang Bacolod, base sa Murcia, Don Salvador. Kamusta di ang panahon sa inyong lugar?
This time, hindi na kita maguyang pas ng tempo, nag-flash report ng patrol kaina nga maging patagal nga bypass operation dira sa may barangay 3 Victoria City. Ang nadakpan mga kaagson, isa ka college student. Estudyante pa lang, pero mga 3 to 4 years ago, based sa information nga nabaton ko, inisa ko no nagsungka na gidman. No, sa Philippine National Police sa Oplan Tokhang. Galing kay Tiambagan ng Kapitan kay Naway, masakunong kabalo kung anong rason nga nagbinalik ni sila. Check namin detalye sining bypass na kodako na recover with Action Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Action Jan, good afternoon. Yes, so live kita diri sa may Victoria City Action Jan. Now kag i-correct na natin Action Jan no, duwa diri ang arestado. No? So isa ka babae kag isa ka lalaki Action Jan. Amo na siyang babae nga dito naka-spaghetti dress or ano. Kikigina nakita ko bako na participation sa babae. Subot sila mo nadakpan gid man segli. Yes, so kay may nag-search kagina dito sa may sulod sang balay naman nakuha sini sayang makeup kit kag sa bag Action Jan ng mga pila ka hit field. So karon Action Jan kung willing siya magambal sa mga allegations niya para hindi ito di maambalan nga bias kita or ano. So pwede gid sila nga makambal. So ari si Sir Denmark is in Action Jan. So pamatian tay ni ang iyang Wait lang wait. allegations Action Zil. ng- Actually, wait lang gid ha para ma-establish na ng senaryo. So subong nga matinion ara ka mo dira sa may barangay 3 sa Victorias. Yes. Action Zil, ang balay ko sa diin subong nagakandak sang ginatag naton nga inventory and documentation kay sino na sa balay dira man ginkandak ang bypass? Yes, diri gid Action Jan kay Ma'am Marijo Aconya ini ang balay. Sino na si Marijo Aconya, Action Zil? Amo ini ang isa ka na aresto Action Jan. Okay, isa na siya sa mga pero hindi siya ang subject gid. Action Jan. So ang nakuhaan gid nga damo sa possession is amo ini kay Ma'am ang sa may pouch no nga halin sini sa sulod sang balay. Okay. Which is marking sini makita naton Action Jan no ang initial sini is kay Ma'am Marijo Aconya Action Jan. Okay, gets ko na. Now, Yes. pero ang pinaka-subject in Action Zil, sino gid man? So kaya nga si ang team leader ato sa Action Jan. No? Okay. So Oo. Action Anyway, Jan, okay nga ako ng audio kada tututun ako. okay imo audio pero feeling ko kinahanglan mo gid Action Zil mabutangan ni monitor kay para hindi maglayo imo nga mic no sa akin mo mouthpiece. Anyway, Nag-check ako ng signal sa monitor. okay naga-feedback Action Zil. Action Jan, okay. Oo. Anyway, so subong hindi wala ta nada sigan sa taga RDO kay hindi kinala magbuya statement no. Action Zil sa subong ara da kamuda nagasigi na ang inventory. Yes, nag-inventory na Action Jan. So, dari naisip ko, ang sachet ini, no, the large, ini, ang sulod lang, ang hit field is 25 kabilog Action Jan. Wow. So, pag 25 is ini kabilog, kag may duwa ka na tide o kung nabulto na ini, na sa masamit na Action Jan. Ako mag-witness, kita nga makitaan, sa duwa ka na tide is ini, sa bali daw 27 tanan, na sa nagkalain-lain nga sizes Action Jan ang na-recover, diri sa may duwa ka na aresto no kagati may ara pagid sang sulpak so ti Action Jan kabalo naman ta no akon hindi ini registered is another case naman ni Action Jan nalain man ni ang sa may bahin sang drugs na recovered kag kasubong man sa Pero illegal possession of firearms. basta sulpak in Action Zil do unregistered gina yan no kay ti-improvise Yes, na nga siya. Anyway, kung mga bulubanta may na timbre na da simong pulis ining 27 ka mga sasay kalakip ng duha diri ka mga magsiling kita pack na gina ang nakanatay mga pilayan ka grams na labot 150. Sarang Action Jan, no? So sarang gid city. Magaman ni gani Action Jan kadag ko. Oo, dira sa Bacolod, no? Kung sama-sama ita mag-witness, daga 5 grams na isa ka. Actually, na tawag nila. Actually magsiling ka mga amo sin Action Zil 5 grams gina-identify nila kay estimate man lang namong estimate lang man na. So 5 grams so most likely mga 150. Kung mag 150 grams kalabot gila isa ka milyon ang worth sang illegal nga droga nga na-recover da. Posible kay ti subong hindi pagin mambal no kung pila pagid kay wala pa sila sang may na declare kung nahatag nga estimated nga weight kaga value sin Action Jan pero ti amo ina na 25 ka sachet sa nga large hit field kaga duwa ka na tide o kung duwa ka bulto diri ang na-recover. Okay, it's time for us to listen be ano ang mambal diri sa manadakpan kun mahatag sila sa statement Action Zil. Ari si Sir Denmark, sir. Ari si Sir Denmark.
Yang pamatian taya ang allegations o ng statement sini. Sir, ano ang mo sini? Ilang nga ako, nang nag-cash in lang ko, patapos sumidra sa may skinita nga ginalaktura namon. Yan bala na ko nila, wala ko idea nga, wala ko ka idea kung anong kitang nila, target. Bala mo tingnan bala na ko nila nga cooperate lang, silang pati man ko, kaya gina-pressure na ko nila. Pag kadto din namon sa direyo, nga mastorya kami ko ng tadlo, pero nga harap silang duwa ka babae kung mga upod yun. Ang isa timbang, wala kami mukha nung palang nila. Pero ikaw, sir, nagadutso kagad ka nagamit. Wala, ma'am. Pero namin siyang kagina ni Kapitan nga surrender ka. Nagamit ko yan, ma'am, surrender ko, pero ito gusto yan, ma'am. Okay. Subong niya, gagamit pa sa Japon? Subong. Wala na akong gagamit yun, ma'am. Action dyan. So, Oo. Action Zil, may allegations sa dapat ako bago lang, maging haras. Ano to? Ipa-explain din siya first. Duwa ka babae, ma'am, na upod. Ganyan, duwa ko bala nga upod sa balay. Niharas nila, nagkalapilasan ng isa ka babae. Tapos ang isa to nila, sulod ka kwarto, ginakuga. Wala na ko ka-idea. Naluoy mo sa babae. Kung anong kitang karta ka babae. Okay. Sa di na siya natabo, sir, di na nga balay, Draman, o kung sa lain nga balay? Sa barangay Playas Pinya, sa division, sir. Hindi, I mean, ang duwa ka mga upod mo na di na sa balay, da subong ko sa diin ka mo, or sa piyak pa gito? Bali, dali lang kita sa compound, sir, ng balay. Okay. Bali inyo na da balay, sir, or iya ka upod mo? Bali, yan ko, upod, sir, ng babae, sir. Ano mo na sa upod mo, sir? Bali, may gaya na may inom kung sila, sir, dali, Oo. Subot sila nga, hindi, imo na, o kung hindi, ang mga drugs. Nadula si Action Zale. Pagpamangkot ko kung iya, kung hindi, to, amo na to tani mong, kung maako siya, kung hindi, kung iya to illegal nga droga. Mangkuton ta siya. At least iya bala mahalin. Importante nga siya mismo makaka-aksyon nagsiling kung ano ni ka-legitimate ang ginakandak ng bypass operation. Anyway, di may mga recoveries. Magaling ni Kapitan, ano may mo daw kay kita mo, pero kita mo sa recoveries. Pero this time may malon, tamang kutunta ang suspect mismo kung kung sa iya ni, paano na nakuha, no? Action Zale, makuto sabi, kasi galing mga na-recover da. Action dyan. Oo. Ariyan to, action dyan. Oo. Makuta, sir, kasi galing na-recovered, sir. Wala kami idea, sir, kaya yung kuha nila ang doon naman kabag, isa-isang kuha kami nila bag. Oo. Pagbalik kami nga na bukal, may mga met money lang ko sa unod nga bag sa sulod, nga kwarta ko 50 pesos lang gid. Anong trabaho mo subong Sarao? Ano, sir? Ano subong trabaho mo? Balik sa dyan, sige na, sir, waiting, sir. Sa Dris Bacolod. Kasi ba ko, sir, dyan, sir. Gaskila ka pa lang. Oo, sir. Oo. Di kayo na, sir, gindakop kanila. Din kanila ginpusasan, din kanila ginhold sa balay na o kung sa dalan Kaya lang. rin sa dalan nila, sir, bago ko nilang pusasan. Pero ang sa cellphone mo to, na-recover nila o kung wala ang mga telepono? Wala sila may recover sa akong, sir. Balik na rin ako nila, gin-pressure sa lord. Oo. Ang cellphone, may cellphone ka man, di ba, sa nga ginagamit? Ano, sir? May cellphone kayo mo nga ginagamit, sir? Oo, sir, may ano, sir, personal ko na yung ginagamit, sir. Oo. Kaya may business ko, cash in, cash out, sir mo. Tapos ang cellphone mo na, sir, ara na subong sa pulis. Oo, sir. Kaya diba, sir, may mga communications ka mo to how? Wala ka to mga communications nga nag-transact ka mo or ano man? Wala ko na yun, sir. Wala ka to sa cellphone mo sa mga communication nga may transactions. Action Zale? Action dyan. Oo, medyo choppy na siya, no? Anyway, tiiyan na allegation naman ito pamangkot ko lang kung may telepono sa kay base, bila kung sige, tadi ka ang gambal sa bilangga pamalibad sa base sa telepono, yung bila may transaction to how. Anyway, itong may isa pagid Action Zale, may babae pagid. Yes, so, right sa action dyan, kung magatag man sa isang iyang statement sini, kay ti aligasyon man nila yung no? O ilan ay allegation. Amo na galing importante ka anta na sila bla platform for them yes. to raise their own side, no? Yes, ari siya action dyan. Oo, sige be, ikaw dabe, go ahead. So, ma'am, ano ang gusto mo ni ipakayag? Good afternoon. Good evening. Nga ako lang yung dani, bala, nang kabalo ko nga risgo ni nga dako kung magsagad ko di kawakal. Kaya wala kami ni subong sang kusog kag power nga makabato ni sa tanan nga nagpangdakop de. Pero ang gusto ko lang gidya, batunon ko ni ko ano ning amo ni nga sitwasyon. Ang ako lang kita ni, ang insaktuhan na lang. Kay do ka unfair ba na iasamon nga ti
may kabataan man ko mo. Tapos natabi man ko nga akon. Gatsanggi ko di. Tapos ka sa ulo ko yatang unod ng akon na pouch. Sa ulo ko yung anong unod ng bag ko. Ang unod yung pouch ko make-up. Memorize ko yung ano ang make-up ko. Before ko nilaging sulod, daga pang make-up ko. At sa subong may mga blush on ko, ay ko pang lipstick. Daga make-up ko. Tapos subong yung pagwas sa ebidensya, halin sa pouch ko ang damo na unod. Di man na yung sakto. Hindi ba ibas man ba lang isa? Tisid ko man sa baga. Tapos din dala sa balay ko. Para ano? Para dire pati ako. Ako ang main target nila. Kahit tungod na ano? Oo. Ano na ba? Ano ko tani? Yung saktuanay lang. Kaya do ka lang ay manak nga pamot mo inamon. Tungod sa ilaman ba yung ako na. Hindi na pa ko lagi na pa-post. Okay, may post ko. Wala ko ibato ni Sheila tanan. Pero ang insaktuanay lang gidya. Ang insaktuanay lang gidya. Oo. Pero ma'am, ano mo na... Ang sa bag ko, Oo. make-up kit. Sa ulo ko yung make-up kit ko, passport sa bata ko, passbook sa bata ko, ng ang ako ni alahas, ng kagang pouch ko na pink na unod ATM ko ang kwarta, coin. Amo lang ginaya, ang pouch ko niya pula, ang unod sini, isa ka blush on, laba nga brush, dua ka lip gloss, kag ng tender care nga pulbos. Subong wala na kita. Amo ni ang pouch na gina-present din nila subong nga kuno among pinakadamo unod or ang ano ni ang gingkwaan sang plastic ka puti, which is not true. Kabalo man ko kung lagi kay hindi man ko gaga. Galing kay siyempre sa subong nga chimpo. Wala gid ko may mahimo. But ako ya kabalo ko mismo sa konsensya ko kung ano ang unod sa bag ko. Ambot sa ila ni ko makatulog sila sa gabi. Oo. Bala nga. Pero ano na sila, Aksonzil? Related sila nga duwa sa lalaki o hindi? Agoniya naman ako sa kabataan ko, sa utod ko. Doon mo na bala. All my life, didikaran ko niya ganing balay pa kayo. Sa istaran ko niya ko ang kabataan ko. Gatsanggi ko din, gabaligya ko din. Gulpi lang, takdak ko nila ang isa. Sa tiyak ko nga panapa, laloon pa din nila. Para ano? Para dalahigin ko. Ngayon kung diri nila gindakop sa posisyon ko. Sorry, di. Ang ako lang yan, justice. Aksonzil, Action dyan. Oo, please monitor, no? Kay gaano ko. Anyway, Katie, do medyo, nagsulit lang si ma'am. Anyway, Aksonzil, pamangkuton ta lang sa, ano na niya ang lalaki nga nadakpan? Ano man ang lalaki nga nadakpan, ma'am? Siyang din ako niya lugar. So anytime makakadto ding mga tao. Ang lalaki ngayon na, sa totoo lang, in all honesty, mayuhay kami mga duwa, even before mo, hasta nga naging kabi. Pero, wala ko yung kabalo sa mga kung ano man daya, kagula ko kapati nga nag-aamo na sa akin, sa pigado mo na ito, yung kaginang kote, 50 man lang. May relasyon sila, Aksonzil? Ano to, Amalia? Yan, ito man in short, ma'am. Personal na nagkaroon. Personal, okay. Okay. Ang ako lang yung hindi ka kalatabo, di sa Oo. Amo lang yung ako. Okay, ano lang kay para ma-establish na lang bala? Oo, para ma-establish sa Aksonzil kung nga nagakadto da ang lalaki sa amo na nga tiyanggi kahit isa sila sa compound. Anyway, we've heard enough naman kay ma'am sa iyang allegation. Later, guro, pamatian ta Aksonzil karon, balik ka lang di karon sa aton nga pagpangalagad kung available na kung mapagwa na statement ang kapulisan. Okay? Yes. So, ako dyan ang nadua allegations, so kag-statement nila na batian ta naman, so subong nag-inventory na ang kapulisan. So, action dyan ang dugang karon nga detalye na atad na lang ako haon. Oo, masunod na ko na commercial, base karon may ara na kung pwede, available ang police, timbre lang ko Aksonzil, ha? Yes, so try tang tingaon, ito nga ang action dyan, nakaka ang statement, dari ang team leaders ng RPDEU, action dyan. Action dyan, live kita diri sa may Victoria City, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian mga Aksonzil Minado live dira sa may Barangay 3 Victoria City ang sining bike bus operation. Ang dugang detalye sa atong pagbalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan may tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Tiya mo na, ginhalay ko sa katulog, ganyan ko nag-intra. Di, nagsiling ka sa gani nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Marga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan, tas ila kung madala kaya. Tiya mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaloyan si Marga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhid, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:53 na. Good afternoon, Nandra. Kay Ma'am Ana Sinoro, kay President Dennis Richard Tiboruma. Mayang hapon, Dra, kay Ma'am Lilian Tadina Claridad. Damo nagapangayo sa nga akong reaction statement party sa nag-viral nga video. Dila ko I will not stoop down my level sa amo sinangasahi sa mga personalidad, no? They wanted to file a case, then go ahead. It's your right. Pero, ang pag-insulto, do hindi ginagawa mo, no? Balikan lang para insultohon. Kabalo ka kaluluoy, no? Ini nga sa isang tao, amo na yung pinaka-makaluluoy nga mga sa isang mga personalidad. Ngaman, timakon mo, nag-viral kay mo sa video tungod sang amo sina, sang batasan mo. Ikadwa, ano na yung mga kabataan mo? Kaluluoy na sila sa uli. Sila gid yung kaluluoy mo. Muna ba ko ikaw yung kaluluoy, kaya nga sa klase sang taho. Bas-bas, ibla sa uli, kauya ka kapamilya mo. Kaya mo, gamo-amo ka na yan. No? Kaluluoy, no? Ay, ako do, hindi ko na yung mabaton niya. Makon mo. Trending ka, mahuyan ka na yung daan. Hindi labot ikaw mahuyan, pati kabataan mo mahuyan man. Nga mo nagali mo pang gawi. Gapang insulto kagali. So magdako mga bata mo sa uli, balikas na katako kabalon nga. Ay, ikaw ang tatay mo, gapang insulto, kahuluya. Di kaluluoy kaya eh. Pati bata mo kaluluoy. Tapos ang mga tao nga pareho si mo pilido, pamilya mo be, mahuyan man sila. Madalasa man sila, do hindi na magpalapit ay ibang tao sila. Mo naman bakon ng mga tao, mga kaluluoy sila sa klase isang tao, no? Kung naluoy, gigikumara sa ila. Basta, amunit silang mga tao ng mga kaluluoy, gib. Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Balikan nato ng patrol mga ka-aksyon. Check nato na update nila sa may surad sa Victorious with Aksyon Zil Binado. Aksyon Zil, please kambahin. Sindiyan po nato usubong ang team leaders ng RPDEO sa mga kitadri sa initial, sir. Daw ang initial information. Sino na sa Aksyon Zil? Sino na sa anay? Oo, hindi lang gano'n natin pag-in-name Action Jan. Okay, kay team leaders siya sa RPDEO. Okay, sige, go ahead. Kilala niyo naman. Kilala na, ikaw mo kano Oo, kilala kami. Sige. Yes. Sige sir, initial information natin regarding diri sa may bypass operation.
Yes ma'am, first of all, good evening no sa tanan nga listeners sa Action Radio Bacolod. Subong no, ari kita diri sa may Victoria City, Negros Occidental, particularly sa Barangay 3, Yapkinya Street Subdivision. Diri kita nakakandak sa atong bypass operation no. Kagina mga around 4 PM kagina ma'am upod man tato ng aton nga mga insulating witnesses, aton nga elected public official kag si ma'am sa inyong station. So ang duwa si Sir bali arestado tani Sir mo ning ang mag-live-in partner no, si Denmark Liscano, Yankee Bolinas alias Denmark, 26 years old. Kag taga ang iyag niya balay sa Osorio Street. Dira man di sa barangay pero Osorio Street Subdivision. Kag ang iyan nga upod nga si Marijo Aconia, Yankee Orcio alias a girl. No, isa ka businesswoman kag taga diri sa mga lugar. Kung sa diin kagina nakatigayan kita bakal no sa ilad as ang duha ka suspected sa duha ka sa isang suspected siya both worth 95,000 pesos. Kag diri no na-consummate ang aton bypass operation. Then nag-follow up kita diri sa sulod sa balay kag diri naka-recover pag ang aton nga pusher buyer, seizing officer sa additional nga 23 6 no. So, suspected siya bola lain ang ilang packing no, mayara nga daw plastic bag kag mayara nga bulto-bulto sa constructive position sang duwa man. Mga pila? Mga pila sini sir ka grams ang estimated kag ang iyang worth. Aging bulo na inabuluban ka mga more than 200 grams ang na-recover natin sa ilang duwa. Kag nagabili ini isang more or less 1,360,000 pesos. Yes, so masobra 1.3 action dyan. Oo. Na, Anong kategory nila? Anong background action Zilman? Kag category, ka interested ka sa mga reaction nila kagina eh. Sir, ano ini ang background sa mag-live-in kag ang kategory? Ang mag-live-in, balik na consider natin sila as HBI, no? Evaluate individual. Considering nga dagko, ini ang ginaupot nila kag ginabaligya ang duwa, no? Based sa information nga na-receive natin from the regional office from Iloilo, siyempre nag-jump up ito diri sa Negros Occidental, no? Para i-validate ang ining information regarding sa ilang duwa. Then, we come up siguro mga 3 to 4 days na kita diri sa pag-monitor kag surveillance sa ila until this afternoon na tigayon natin nga makakandak kita sa bypass operation. Dugay na gid man sila engage. Dugay na gid man sila sir engage. Based sa information sa aton nga may actually may nag information text sa aton nga hotline ang ginatag naman nga confidential number. Tapos based sa CA natin siguro mga more than 5 months, 4 months na niya nag-diskarte ang sila nga doon. Duwagid sila sir or isa lang ang subject? Duwagin yung subject, sabang sir. Yes sir, duwagin na sila. Duwagin sila action dyan. Oo. Dirinig ka, presently dirinig ka tinirang lalaki sa iya. Okay. Pero din ang source nila, sir? Ang source nila, sir, na nabalaan nyo na kandiin. May ginatag na sila nga initial information sa source, ginavalidate lang natin kung tuod yun ba, ginatag nila kagina. But after sang nagabot ko mo iba ng istorya, pero actually nakamayara na kita ang recorded videos. Naka-extract mga tagamay ng information voluntarily. Nagatag sila sa information but siyempre we will subject it for validation. Kaya sometimes basibla ila-ila man lang para mabuligan sila. Abot silingon kila sila. Nag-ako na sila. Nag-ako na sila. Sir. Yes. Yes. Kaya nato nila subject for by drug test para mabala nato kung tuod nga nagagalamit pag aside sa nag-engage sa pagbaligya kung nagagamit pag sila. Sir, ang na-recover na sulpak, another case pa. Anong mga cases ng i-file diri sa duwa, sir? Ang sulpak, dira na-recover man sa ilang upot diri sa sulod ng balay. So most probably we will charge for violation of Republic Act 10591, which is the illegal possession of the firearms. Yes. So, section ano sila nga sir? Section 5 at the same time 11. 11, yes. So, action dyan. May additional question? Okay, naka-action sila. Okay.
So action dyan, nabatian natin ang team leader sini sa RPDEO. So subong action dyan, nagpadayon pa sa gyapon ang inventory, no, kag after sini siguro, dalo naman ni sa may police stations, no, sa diri sa Victoria's PNP action dyan. Action dyan naman na ang latest update diri sa may syudad sa Victorias, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol, Action Radio Philippine Standard Time, the size 1 na. Sige, ang ibang mga balita mga ka-action karon sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovea. Inyo na batian na kabugusan nga pagpangalagad sa atong malatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation, Oktubre 25, 2022. Salamat sa atong Patrol 1, Bravado Patrol, Action Zil Minado, back to back. Kay Action Papang Nixon Tahoma. Aton yung News Center Action and Defensor Lisay. Din naman sa studio ay Master Control sa atong technical side. O daton sa Action Delmar Bandera kay Action Christian James Binares. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar and Action and Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo man no kun kabudlagan. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.